Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo. Kagyan natin yung mga top stories of the day. Today is June 19, 2026, Biyernes nga adlaw. Pagtukod sa Provincial Interagency Task Force para sa RSSI, ginaduso ni 5th District Representative Dino Yulo. Pagpahalin sa mga nagatinulog sa Bacolod Public Plaza, kag pangkakas sa mga hayob-hayob, ginsugda na sang syudad. Tiyo, gipatay sa iya hinablos matapos maglalisay sa gimpagtapas ng puno sang kahoy sang sospek. LPA ang isa na kabagyo, ginapaabot magsulod sa PARS sa weekend. Kag sa good vibes, lugar para sa staycation ang kadtuan ta sa tripping ni Ruming. Kag mga mangunguma nagbaton sa shredders sa RU agreeable inatanan sa Digicast Negros X. Number 10, unang kita na sa balita sa lakat sang panahon. Ang LPA nga ginamonitor sa pag-asa sa guwas ng Philippine Area of Responsibility ang sa karon isa na kabagyo nga ginapaabot nga magasulod sa PAR sining nga weekend. Isa na karon ka tropical depression o kung isa ka mahinay nga bagyo. Ini nga ginamonitor nga LPA sa pag-asa. Ginapaabot nga ang ini nga ako na ini nga LPA ang pagsulod sa Philippine Area of Responsibility sining weekend either Sabado sang gabi o kun Domingo sang aga. Kung makasulod na sa PAR pagkatawgon ini bilang bagyo nga Francisco. Ang bagyo nga Francisco ang ika-anom nga bagyo nga nakasulod sa PAR sa sining nga tuig kag ikaduha naman nga bagyo subong nga bulan sang Hunyo. Gina-forecast nga ang ini nga bagyo ang subong nga gabi o kung subong man nga hapon, posible nga magpusog pagid ka mag-isa na siya ka tropical storm kag isa ka typhoon na sa Domingo nga adlaw. Subong nga hapon o kung nagapasaka ang giho sa sini nga bagyo, no? Ginapaabot ka diri siya magapasaka kag hindi siya direkta nga maglandfall diri sa aton sa Pilipinas. Pero ang balantayan sa sini nga bagyo kay man iyabutungon ang habagat pasaka nga amo naman ang magadala sa pag-ulan sa western nga section diri sa Pilipinas nga nagalakip sa isla sa Negros. So amo ni balantayan ang ulan nga pagadalon bangod sang hangin nga habagat. Sa number 9, ang pagtipon sa may kapin 8,000 ka mga saksi ni Jehovah ginapaabot nga makatipong sang turismo sa Bacolod City. Giniwat sa SMX Convention Center sa Bacolod City pinakadako nga pagtililipon sa mga katapos ang saksi ni Jehovah gikan sa Negros Island region. Ginapaabot nga madangat sa 8,000 ka mga tawo ang magatambong sa 3 ka adlaw Regional Convention nga nagsugod Biyernes ang aga kag magatakop sa Domingo nga adlaw. Bangod sa kadamuon sa bisita, ginapaabot nga makabenepisyo man ang turismo sang Bacolod. Gisiling sang spokesperson sang Jehovah's Witnesses nga si Wilson Otayde. Madamo sang miyembro nila nga nagbook sa mga hotels kag restaurant sa Bacolod. Ginatanyag sa mga convention ang narisari nga mga video presentation kag speakers nga maghatag sang dugang nga ihibalo sa pulong sang Ginoo. May masobra sa 70 ka mga Kingdom Hall ang Jehovah's Witnesses sa bukos nga NIR. Gikan sa donasyon sa mga miyembro ang budget kag gingastos ang organisasyon para sa among kahiwatan. Ila man ginaagda ang publiko nga magatambong sa among kahiwatan kag bukas man ini sa tanan nga mga palamangkutanon na hanungod sa Biblia. Kabi-kabilaan ang mga problems, kabi-kabilaan ang mga challenges sa buhay. But this program, para magkaroon tayo ng eternal happiness, inihanda ng mga kaibigan niyo, mga Jehovah's Witnesses, ang program na ito to refresh us kung ano yung dapat natin gawin through the help of the Bible. So mga Bible principle na makakatulong sa atin na mapagtagumpayan lahat ng mga challenges natin ngayon na kinakaharap ng individual. So lahat kayo ay natutuwa po kami na ma-invite sa pagkakataong ito. So is it open for the public, sir? Yes, sir. Open po sa public. Hindi lang for the Jehovah's Witnesses, but we are happy to have the public dito sa Bacolod City and the nearby kung saan maaabot po yung signal po natin.
Sa number 8, mga vendor sa palibot sa Bacolod City Government Center ginapaabot nga masaylo na sa isa ka pribado nga lugar sa bulan sang Oktubre. Matapos nga nakigsapon ang syudad sa mga vendor sa palibot sa Bacolod City Government Center, nakasugtan ang pagsaylo nila sa isa ka pribado nga duta sa likod sang BCGC nga ginapanag-iyahan sang Pamilya Gonzaga. Gisiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga tuyo sa syudad nga mahawanan gikan sa mga negosyo ang palibot sang BCGC bangod nakasaad sa Deed of Donation nga ginudumilian ang inigasahay sang aktibidad. Huwebes nga adlaw, gintipon sa syudad ang mga vendor sa palibot sang BCGC kag pila man ka mga vendor sa North Capitol Road nga wala sang special permit kaupod ang Pamilya Gonzaga agud maplastar ang plano nga pagsaylo sa ila sa likod sang BCGC. Ngin positibo man suno sa kay Mayo ang sabat sa mga vendors. Handa man ang Pamilya Gonzaga nga magpatukod sa covered area sa likod sa BCGC kag mapatakdan ini sang kuryente. Kabaylo sini, 100 pesos kada 6 square meter ang balayran sa mga vendor sa kada adlaw bilang renta. May 3 kasahay sa negosyo ang nakasugtan nga ipahamtang sa among lugar. Ini ang mga finger food, ukay-ukay kag blind massage. Samtang, ginatunan pa ang pagbutang sang chicken inasal area. Masobra sa isa kagatos ka mga vendors ang sarang ma-accommodate sa among lugar nga magabukas lamang kada alas 3 ang hapon tubtob alas 12 ang kaagahon. Lubang pa ni Mayo, kuna yara na sa among pribado nga lugar ang mga vendors mangin legal na ang ilang pagbaligya. Of course, the ultimate objective is mag-increase ang foot traffic, magdaming magkanto, kag magtinad man ang negosyo sa mga vendors naton. One of the advantages, pagin, on the part of the city, ining mga vendors can already process their permits. No, mag-process sila permit. Of course, may balayran sa syudad. That's an additional revenue. Although minimal na siya kaayo. No, but at the very least, at least na legitimize sila. And at the same time, hindi na sila pa strike kung diin lang. In fact, isa sa mga grupo nga nag-attend sa meeting ang vendors naton sa North Capitol Road. No, because may ara dira vendors nga hindi na ma-accommodate sa designated area, then willing sila nga mag-relocate diri sa BCGC area sa private na yang property sang mga Gonzagas. Sa number 7, Provincial Administrator Attorney Ray Frano Diaz gina-appoint bilang PHO Hospital Operations nga officer in charge. Gina-appoint ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson si Provincial Administrator Ray Frano Diaz bilang officer in charge ng Provincial Health Office Hospital Operation Services as sa concurrent nga capacity. Suno kay Diaz, una, luyag sa gobernador nga tigayon maging self-sufficient liwat ang mga ospital. Ikaduha, gusto sa probinsya nga makita ang mga healthcare professionals kag workers nga makabaton sa nagakaygo kag gilayon nga compensation. Kag ikatatlo, kag importante amo ang mga pasyente makabaton sang di kalidad nga healthcare services. Sa iya nga pagpungko, iya mangin papel ang pag-facilitate sa mas madasig na mga kinahanglanon sa mga ospital sulod sa kay Diaz. Mangin mataway ang trabaho sa mga doktor kag nurse kag tigayon na sila makatutok sa ila trabaho sa pagtatap sa mga pasyente. Ang Chief of Hospital sa gihapon ang magaserbi nga pamuno sang tagsa ka mga ospital. Patawayon ko ang obra sang doktor, patawayon ko ang obra sang nurse kag sang tanan-tanan nato nga mga hospital staff. Getting away ang mga bagay nga hindi na nilaya linya, no? So focus ka na ang time mo nakadto na ya sa pasyente. Ti kundi mas damong pasyente ta nga maserbisyohan ta. Imbis ang doktor ga prepare report, ga prepare claims, ti kundi lain na lang ang financial team ang ato ni butang para ga plastar sila ya sang ilaya nga obra pasyente na lang ya ila tubag. Sa number 6, isa ka mangunguma ang nakuryente matapos magpamuhin sa isa ka bakante nga lote sa Banuasan San Enrique. Nagatanom sang palay ang 32 anyos ka lalaki sang siya ang nagsaylo sa piyak ka lote agud magpamuhin sa sitio irigasyon Barangay Batuan sa Banuasan San Enrique Martes ang aga. Apang sa natapos na pamuhin ang lalaki kag magalakad kuntani sa barbed wire, siya ang nakuryente. Gidala sa Valladolid District Hospital ang biktima apang deklarar nga dead on arrival. Nagwa sa investigasyon nga may nakaangot nga alambre sa barbed wire kag sa wiring sang kuryente.
Nag-istoryahanay ng barangay sa tag-iya sang pribadong alote kag pamilya sang biktima apang wala sang settlement nga natabo sunod sa pulis. May duha ka mga minor de edad nga kabataan ang biktima. Sa number 5, isa ka amay nga nagatulod sang iya tricycle nga naaberya. Napatay matapos mabungguan sang motor. Dead on arrival sa La Castellana Health Unit ang 50 anyos nga amay matapos nabungguan sa motorsiklo sa dalan nga sakop sang asyenda na Halinan, Barangay Robles, Banwa sa La Castellana, Miyerkules sang gabi. Natumba ang nabunggo nga Kawasaki baha nga motor kag nakaangkon sang pilas ang driver sini nga ginkilala kay alias Gor, 35 anyos, sang crossing Magalion sa Moises Padilla. Nagwa sa investigasyon nga gitulod ni alias John taga Barangay Robles upod ang iya asawa kag minor de edad nga bata ang ilang tricycle nga naaberya pakadto sa proper sang Banwa. Apang nabungguan si John sa motor nga nagabiyahe sa kaparehong man nga direksyon. Sa number 4, isa ka tiyo ang ginpatay sang iya kaugalingon nga hinablos matapos maglalisay bangod sang gintapas nga kahoy. Ginlabo sa makapila ka beses ang hinablos ang iya nga tiyo rason sang iya kamatayon sa Purok Kinabong, Barangay Binuyan sa Banwa sang Murcia, Martes nga adlaw. Sang Huwebes na na-report ang amo nga insidente sa PNP. Nagwa sa investigasyon nga naglalisay ang biktima nga si alias Antonio, 55 anyos nga iya hinablos, nga si alias Ruel, 19 anyos bangod sa pagpangtapas sang kahoy sang sospek. Ginpahog sa biktimang iya hinablos nga kun padayunon niya ang pagpangutod sa mga kahoy, may matabo nga agay sang dugo sa tunga nila. Apang sa mga alas 10 ang gabi, naglakat ang sospek sa balay sang biktima, dala ang binangon. Ginhulat niya ang iya tiyo kag ginlabo-labo antes nagpalagyo. Merkules ang aga na diskubrihan sang mangod sang biktima ang dugoon nga lawas ang iya utod. Nagpatigayon sang hot pursuit operation ang PNP kag nadakpa ng sospek. Nagdesisyon naman ang pamilya nga ilubong na ang bangkay sang biktima kag hindi na magpasaka sang kaso bato sa sospek. Sa number 3, isa ka anay DSWD head sang Cadiz City ang magabulos sa kay Councilor Guanzon nga nag-resign. Anay Department of Social Welfare and Development Officer sang Cadiz City magabulos sa pwesto nga nabakante ni Councilor Frances Guanzon nga damlag pa nagsubmit sang resignation. Nanumpa na sa United Negros Alliance sining Biyernes nga adlaw si Winona Balagbosa. Si 2nd District Representative Alfredo Marañon III nga mumanang chairman sa UNEGA ang nagpasumpa kay Balagbosa nga ginsaksihan ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. kag nagapungko man nga Secretary General sang partido kag mismo si Councilor Guanzon suno kay Escalante. Si Balagbosa ang napilian sa partido nga magbulos sa kay Guanzon nga magabiya sa iya nga pwesto effective sa bulan sang Hulyo. Sunod sa kay Escalante sa Hunyo 30, magapanumpa sa iyang katungdanan si Balagbosa bilang isa ka konsihal. Las 12 sang udto sa Hunyo 30, magatapos naman ang pagpungko ni Guanzon sa pwesto. Health reasons ang natumod ni Guanzon sa iyang resignation letter. We, and I quote, we selected Ma'am Nona Balagbosa kay kabalo ko si Judge Guanzon. Damo na siya chairmanship when it comes to social welfare committees ang syudad. Siling ko there's no better person nga makabulo sa iya with enough expertise other than Nona Balagbosa, our former DSWD head, suno sa kay Escalante. We selected Ma'am Nona Balagbosa. Kaya kabalo kasi Judge Guanzon, damo isa chairmanship. When it comes to mga social welfare committees sa syudad. No? So, there's no other person makabulo siya with the enough expertise than Ma'am Nona Balagbosa, our former DSWD head. Sa number 2, pagpahalin sa mga nagatulog sa Bacolod City Public Plaza kag pagkakas sa mga hayop-hayop, ginsuguran na sang syudad.
Nagpapanaog sa isa ka memorandum ang Bacolod City Administrator's Office ang instruktuhon ang pagpatuman sa mga pagsulundan para sa katawhayan sa Bacolod City Public Plaza. Sunod sa City Administrator, Attorney Mark Steven Mayo, ginatagan sa direktiba ang City Legal Office, Public Order and Safety Office, Department of Social Services and Development, kag Bacolod City Police Office nga sawayon kag pahalinon ang mga kutob nagatinulog sa plaza. Ang mga nasaway kag ang mga nagabalik sa gihapon ang dakpuna sang kapulisan kag kun matukiban nga may mga krimen ini nga ginahimo, syudad na mismo magapasaka sang kaso batok sa ila. Base sa direktiba sa syudad, ginadumilian na ang pagtulog, paglakat nga nagauba, pagpatukod sa mga tululugan kag ang pagpanigarilyo sa palibot sang plaza. Ini matapos nga may isa ka insidente nga natabo sa plaza sa nagligad nga inadlaw kung sa diin isa ka babae ang ginapatihan ginhold up udtong adlaw. Dugang pa ni Mayo, may mga CCTV man sa guwas ng plaza apang may mga lugar nga hindi malabot sini. Rason nga ang gin-report nga hold up incident ang wala nakuhaan sang CCTV footage. Ginmanuan man sini ang mga private security guards nga gin-deploy sa syudad nga kung may mga suspicious activity sa plaza, aksyon na nagilayon agud matap na ang posible nga krimen. Ginapabot nga matapos ang piyesa ang renovation sang plaza sa bulan sa Setyembre sini nga tuig. Intensify na gid dapat naton ang pag-clear sa plaza, especially atong mga naga-dwell kag mga naga-star dira. No, so pila ina sa mga initial naton nga rules nga inog-implementar, no? Hindi pwede ka star, hindi pwede may structures na daw balay na nila, hindi pwede ka uba sa sulod plaza, hindi pwede ka panigarilyo, no? So these are actually in place na nga mga regulations, but dapat na gid nga tutukan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, ang pagpatukod sa isa ka Provincial Interagency Task Force batok sa peste nga RSSI nga naghalit karon sa mga katubuhan sa Negros ang ginaduso ni 5th District Congressman Dino Yulo. Pagpatukod sa Provincial Interagency Task Force nga magatutok sa ginatubang nga problema dala sang RSSI ang ginapanawagan. Ginaduso ni 5th District Representative Emilio Bernardino Yulo ang pagpatukod sa Provincial Interagency Task Force para sa RSSI. Tuyag niya nga ang provincial government ang magapanguna sini. Iya ginapanawagan man ang Department of Agriculture, Sugar Regulatory Administration, Bureau of Plant Industry, Land Bank of the Philippines, mga concerned local government units kag iban pagid nga mga nagakaigog nga ahensya nga gilayon nga mag-convene bukas siya sa pagbulig diri. Miyara sang task force ang SRA pero suno kay Yulo kung SRA lamang hindi masarangan sini ang ulubrahon. Kulang man ang ahensya sang personnel kag logistics. Ang problema sa RSSI mahimo nga mangin province-wide bisan pagani mangin island-wide suno sa iya. Sa June 11 nga report sang SRA nagdangat na sa masobra 4,800 ka hektarya sang katubuan ang naigo sang RSSI sa Visayas. Sa sulod sang anong kaadlaw, humalin sang June 5 nga report, sobra sa doble ang ginsaka sa kalaparon sang katubuan nga naapektuhan sang RSSI. Sang 2025, nagdeklarar sang state of calamity bangod sang RSSI ang Negros Occidental. Tuyo sadto nga magamit ang pondo para makapatuman sang tikang nga mapatuman o kung mapamatukan ang RSSI. Karon suno sa Kayulo, ang mga dalagpo nga sugar planters may sara nga makabakal sang pesticide. Pero dapat mahatagan sang konsiderasyon ang sitwasyon sang magagmay nga mga mangungumang apektado ang mga sugarcane farmers. Base kinahanglanon ang calamity fund para diri. Samtang gina-verify nila ang reports nga mayara man sang pagpang-atake sang fall army worms. We would like the governor to take the lead. This is not just an agricultural problem. After a while, it's going to become an economic problem and a social order problem. Pero mabulig ka man sa convening. Oo, ako yan mabulig ko. Actually, nagpanawagan ko. Kagyari naman ang pampabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes, sininga weekend. Lugar para maka-staycation ang ginapangitado. Lugar nga may privacy kamo sa inyo lang nga pamilya o kung sa barkada. Lugar nga maka-bonding ang kanan nga kamukha mo lang o wala may nagasabad sa inyong ibang tao. Kag of course, lugar nga malapit lang tag. Very affordable. Ini ang katuat ang buwas
sa tripping ni Ruming. Sunday naman sa Are You Agreeable? Mga mangungumasa sa Cadiz City, Cadiz City, Banwa sa Calatrava. Ang gitagaan sa shredder, ini para mapadayon ng ila ginaobra nga organic farming. Ang iban sa ila, natagaan sa tsansa nga baka hula mo sang kwarta. Kag, para mapaayo ang ilang pagid nga mga umakag kabaylo sini, ibayad nila ang ilang mga produkto. Ini ang aton nga pag-aistoryahan naman sa Sunday sa Are You Agreeable? Check attendance tanan tes magtakop, no? Gapanghagad si Arwin Cesoral Sua sa 9th Bangkarera sa issue. Are you ready for the ultimate splash? The tradition continues kung may bangkarera sa June 24, 6 a.m. sa Domingo Beachfront, ini sa may Banwasang Kawayan. Si Chona Evangelista Caredo mayang hapon, Digicast Negros watching from Singapore. Si Sir George Pineda Gaspi mayang hapon, sir, watching live diri sa Barangay Tangub, Subong, while naga-duty sa Tinapay Express Bakery. Wala kita gyapon katilaw tinapay ba? Si Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast NIR kag sa Ruming, watching from Pulupandan. Happy weekend everyone. Kag si Ma'am Maricon Sungkip Vendedores mayang hapon, Digicast Negros watching from Fairview, Quezon City. Kapoy atong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.